Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nga Panguna nga may Pangulong dinalan sa mga balita lokal, apat ka ba senior citizens nga nagapangape patay matapos nadalasa sang isa ka pick-up. Banwasang Salvador Benedicto nagka-record sang pinakaunang COVID-19 local transmission. Sa mga balita nasyonal, DOJ ginmando ang madasig nga pagsolbar sang drug-related nga mga kaso. Proposal sa pagpanugot sa mga menor de edad sa mga computer shops talakayon sa mga opisyal sang gobyerno. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogawahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Oktubre 8, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Good morning sa aton nga mga Facebook followers. Welcome to this Action Balitang Bayan numero 1. Good morning, Action Eden. Yes, happy Thursday sa aton tanan Action Boy kag sa aton nga mga ka-action. Of course, 78 days to go before Christmas. Perfect. Good morning, Danay, kay Ma'am Gracia Hareta Horvidalia. Good morning. Bia Jonathan is watching man. Good morning, Makono. Emmy Esmeralda Dolido. Good morning. Yosores Zaira. Good morning, man. Masundan mo Action Boy. Okay. Perfect. Zandra Baran, good morning. Kapita ko, no? Hindi ka na ba si sa pick up? Talaka ba? Sa kay Emmy Esmeralda Dolido, watching from Hong Kong. Sa kay Analisa Lopez Leganipa, watching from Manapla. Sa kay Tata Ripolio Cahelo, from home side, pag-greet ko sa Cahelo family, sa Birin, Linaw, Kabankalan. Sa kay Vanessa Mayo, good morning Van. Kay Zaira Yosores, watching from Negran, Negros Occidental. Yes. Sa kay Totong Hirona, sa akong classmate na kay Emmanuel Totong Hirona, good morning. Good morning, Action Boy. Hambal kay ina ni Ma'am Vanessa Mayo, malagaw sila tani. So, Oo, galing kay Heavy Smoke kuno sa Colorado. So no camping sa ila. Kasad. Kaya may camping tani sila. Oo, galing kay Shadow kuno kadamol sang aso. Di nagbalik na lang sila kuno 24 Aso na hour. sang Forest aso, no? fire. Forest fire. Okay. Kasad, no? Amo na siya, Action Boy. Sige na lang kuno mapuli na lang sila. Sige. Bret Hart Tunato, good morning Ram, watching from Antipolo City with his wife, si Mimi. Mimi con Mimi. Meme. Mimi. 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 Riela George. Kag of course, atong Suki Action Boy, Cory Vidaha. Of course. From Kuwait. may Wilma aga. Cabarles. Good morning, man. Subong man kay Gabriela Saldavia. Aha. Ang imo da nga mga naara na. Ari na. Si kay Daphne Abaring Camon Belnas, good morning mga ka-aksyon. Patamyo palihog sa tagpalamati diri sa isyu Kawayan. Labi na sa iya tatay kay Dioscoro Belnas, kag sa iya bana nga si Jaser Belnas. More power. Alin kay Daphne. Ma Earl, good morning man. Pretty color. Ay, ang red. Birthday mo. May Happy birthday, nga daan. Action Boy. May birthday nga daan mo. Birthday nga daan sa ako ng father. So, Happy birthday, Father Duran. the pare. Lensky Palmares watching from Dammam, Saudi Arabia. Andro Mangilan Villarosa, good morning man. Sa ako na dira sa kay Jen Buerom sa may Ciudad Zambago, kay Teresa Linaha Cayaw, good morning man. Roberto Wanbol Gallo, good morning. Kag happy birthday. Karon nga adlaw sa iyang father-in-law bla kay Demetrio Alvarez. Actually ako ng father Demetrio Duranman, birthday naman sa Ay, bong. perfect. Parehas lang alan.
ang iyang father-in-law ni Juan Bol, si Demetrio Demetrio Alvarez man. Birthday man subong adlaw. Usog yun sa una, mga Demetrio. Nya pa October 8, nya sinungalan tani. Demetrio October 8 mo. Amo na nga, ahaw. Ambot Abi ko may relation sa October 8, tadlong bala. Abi ko may mga kasaysayan ka naman nga i-share Nga sa... nagpariyo, ganyan ang Demetrio duran. Gani man, no? Oh. Basi ang may babae, man nga na bata, sa mga adlaw, pangalan, Demetria. Demetria. Perfect! Kay, Sa mga alam. Sa mga ano ganyan, mga Greek nga mga ngalan, ng mga Dimitri. Oo. Dimitri. Depende na ko na sa chimpong, saan ka na bata mo. Kung mayara na sa kakuha niya kuha ng almanak sa una, may almanak na sa natawag. Oo. Why ka nakabalo, may almanak na sa una. Nga kung ano nga pizza, imo nga kuha, True. ginagabasi, ang imo nga dangalan mo. Perfect. Kita mo, but din na nagalin. Of course, sa March. Biblia na iya. Oo, survival. Sa Garden of Eden. Kagafeya ko na sa beauty. Tuda ya? Di ka ni man. Nga, ikaw man lang yung Di ka kadlaw agad. Ay, hindi ka dalipay ko abi kay Di beauty. nga rin ato yung pangalan mo. Di kay reborn. Di nga rin. Nga reborn. Di kay ang re kundi again. Ang nato is from the word natal. Born. Di kundi reborn. Ayan ba? Ako pa yan. Perfect. Sige. Standby sa aton mga balita lokal. Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatiyan namon ginasandigan. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:09, detalye na sang mga balita lokal. Patay ang 4 ka mga babae nga pareho nga mga senior citizens matapos aksidente nga nadalasa sa pick-up truck ang balaligyan sa kilid sa dalan sa may barangay Bay, Banwa sang Himalalud, Negros Oriental kahapon sa aga. Ang marapatay ginkilala nga Santay Milagros Garsula, 82 anyos, tag-iya sang balaligyan, Lydia Garsula, 72 anyos, Herminilda Gantalao, 76 anyos, kag Remedios Gavillar, 65 anyos. Sunod ka Police Staff Sergeant Joey Patok, traffic investigator sa Himalalud PNP, tuyo nga mag-overtake sa isa ka closed van ang driver sa pick-up, nga ginkilala kay Robert Lim, 62 anyos, apang nalang-alang kang resulta nga nadulaan inis ang control sa salakyan, rason nga nagdiretso sa baligyan ni Milagros. Duha pa ni Patok nagapangapi ang 4 ka mga biktima sang natabo ang aksidente. Dead on the spot Sanday Lydia kag Gantalao, samtang dead on arrival naman Sanday Milagros kag Fabia sang gindala sa ospital. Si Lim ang gidalaman sa ospital matapos nagtaas ang yasning blood pressure. Patay naman ang 27 anyos nga hinablos matapos natiruhan samtang aksidente nga nulukpan sang Granadang Tiyo Sini sa sitio Mangga, Barangay Lumbiak, Banwa sang Kawayan. Ang mga biktima amo sanday John Ray De Locario, 27 anyos, kag Roy De Locario Lunsay nagapuyo sa Barangay Abaca, samtang ang sospetsadong ginkilala naman kay Renji Layan, 18 anyos sang amuman nga lugar. Sinisyal nga pagpangusisa ni Police Major Luel Garinganao, hepe sang Kawayan PNP, ginluthang ni Layan si John Ray gamit ang 12-gauge shotgun nga gintunaan sang iya kamatayon. Dugang pa ni Garinganao, nakita ni Roy De Locario nga ginpatay ang iya hinablos, rason nga nagpuli ini sa ila balay kag nagkuha sang duha ka granada kag ginbalikan si Layan sa tuyo nga makabalos. Ginkakas ni De Locario ang pins sang iya granada kag hana na kuntani nga ihaboy apang nadusmo kag aksidente nga naglupok. Bangod sa amo nga insidente nagbulag ang parte sang lawas ni De Locario nga gitunaan sang iya sini nga kamatayon. Si Layan ang nagsungka sa kapulisan matapos man ang insidente. Kinatuan niya siyang iatiyo nga si Roy De Locario. So, dito yan nakita actually ang yung inabdos ka nagkaya na. So, tumuloy ini siya. So, no, sa pamilya mismo sa aton biktima ni Roy De Locario. Nagkuha sang duha kang nada. Bumalik dito sa balay sa ating suspect. So, panghana yan ang nakuha yung napin kag ihaboy, nabusmo ini siya. So, na-loose grip ining kamot ya. Dito na nga nagupok ang nagabis na siya nga lawas.
Si Police Major Luel Garinganao. Samtang ginalantaw karon nga pila sa marason amo ang problema sa relasyon sa mag-asawa kang hindi pangintindihan na isang pila ka miyembro sang duha ka pamilya ang rason sa nagluntad nga kaso sa pagpanglutang sa din patay ang patay sa pagpanglutang patay sa biktima ang kilala kay John Ray De Locario. 27 anyos, residente sa sitio Mangga, Barangay Lumbia, Banwasang Kawayan sa Tonteligdan nga Martes, Oktubre 6. Sunod kay Maria Lynn Layan, Iloy sang suspitsado. Ang kilala kay Renji Layan, 18 anyos, lunsay residente sa sitio Mambulanon, Purok 2, Barangay Abaca. Antes pa nagluntad ang insidente, mayara na sa hindi pag-intindihanay ang magbayaw nga sanday John Ray De Locano kag bata sini nga si Renji, bangod sa ginelegar pag maltratar ginahimo sang napatay si asawa nga utod naman sang suspitsado. Duha pa nilayan, masobra sa isa ka semana pa lamang nakaligad sang ini sila, ang ginsulong man sa iya umagad sa apang ini sila kung ini ang ila lamang nga palampuas bangod sa rason nga ini ang nakainom. Dako man ang pagpasalamat sini nga hindi sa puluyan naglupok ang granada nga tuyo kung tani ihaboy ang tiyo ni Renji nga ginkilala sa kay Roy De Locario sa baylo ini pa ang nadisgrasya. Nagapati man si Layan nga wala na mapunggan sa iya bata ang kaaki sini sa biktima kung nga iya nahimo ang amo nga krimen. Naka-record naman sang unang nga COVID-19 local transmission ng banwas ang Don Salvador Benedicto Negros Occidental. Ini matapos nagpositibo sa swab test ang 3 sa siyam ka mga close contact sa mag-asawa nga nag-COVID positive kag nagbisita sa Banwa. Sunod kay Mayor Lawrence Marxlen de la Cruz, ang 3 na tala ng isayluhon sa isolation facilities sang gobyerno probensyal sa Banwa naman sang Ibi Magalona. Naumpisa naman ang pagkilala sa mga naka-close contacts ang 3 agud mapaidalom sa quarantine facility. Ang mag-asawa ang nagpositibo sa COVID-19 ang residente sang syudad sa Bacolod apan nakabisita pa sa ila uma sa DSB antes magwa ang resulta sang RT-PCR test. Bangod sini nagdangat na sa siyam ang COVID-19 confirmed cases sa DSB apang anom sa mga ini ang nakatigayon nga naka-recover. Istrikto naman nga ginmando nila Carlota City Mayor Rex Alandoon ang pagdumili sa anuman nga selebrasyon sa mga talatapan sang gobyerno sa syudad. Ini matapos matukiban nga may isa ka empleyado nga nagpatigayon sa pagtipon-tipon paagi sa pagpanyaga sa Treasurer's Office sa syudad. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahig ni Halandoon nga ulihin na lamang nabalaan nga ining empleyado ang close contact sa isa ka persona nga nagpositibo sa COVID-19. Bangod sini, nag-issue sang Memorandum Order 2020-65 ang alkalde nga nagadumili sa anuman nga sa isang selebrasyon sa mga opisina sang La Carlota City Government. Ini nga memorandum naka-address sa mga department kag division heads pati na sa mga opisyal kag empleyado sang barangay. Sa katapusan nga balita lokal, nanguna naman ang Negros Occidental sa may madamong nga bagong nga kaso sa COVID-19. Sa record nga ginpagawa sa DOH-6, ang Western Visayas ang may kabilugan ng 12,837 ka kaso sa COVID-19 matapos na dugangan sang 155. Ang Negros Occidental ang may 70, ginsundan naman sa Iloilo City nga may 58, Bacolod City nga may 20, Iloilo Province nga may 6 kag Aklan nga 1. Ginanunsyo man sang DOH-6 ang 182 ka recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 8,842. Samtang 8 ang nadugang sa napatay bangod sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan nga 288. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:16. Kasap! Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Okay, good morning naman liwat sa aton nga mga Facebook followers. Sa kay Suset Lumeda, may aga Ricky Malala. Amigo Ricky, good morning sa imo. Sa kay Remia Garcia, good morning man. Josefa Cabrera, si kay sino naman, hindi ko makuha, hindi ko mabasa mayo. May Lily King, hindi ko Muna watch party. Sa kay sige din natagan ito dampi di sa Diri na ta kay tapos mo na si Lensky Palmares, no, from the Mom, Saudi Arabia. Yes. Andrew Mangilan Villarosa, good morning. Jeffrey Eliama, good morning man. Watching from Alihis. Thank you so much. Ushyok Sikwani, bravo. Good morning, Asian Boy. Hindi ka kalayo na kayo, Simo? Ha? Dira na ta, Dira pa lang tagali. Dira pa lang tagali. O, sige, True. sige. Kapit ako no, watching from Isabela. Have a nice day. Thank you so much. Hambal ni Wilma Cabarles. Pag-greet niya lang ko no, Ofelia Galero Arce. Thank you. John Ray De Suyo Rocha. Michelle Sayo, Rosana Barcenilla. Gemma Malabarbas Malwenda Tayukon, April Aris, good morning, watching from Kuwait. Maria Fe Maravilla, please greet Agisando family, Regina Co and family, and to all my classmates, you know, our high school batch 70, Action Boy. Batch 70 sa yun, Gemma mo, sige. Sa Tayukon family ko, no, good morning, aling kay Gemma Tayukon. Mark Palcotilo, mga idol, good morning sa inyong duha. Patami ako ganit duha ko kabata nga si Krisha kag Chrismar Palcotilo. Kay ginagapamati sila. Sige, thank you. Solping sa kay hindi lang ni sayang ko ano kay daw Edward Alejano from Villa Estefania. Villa Estefania? Sige. Mera. Okay. Sige. Sa kay Presidente Dennis Tibor Roma, Dennis Richard, Action Boy kag Mami Eden, good morning man kuno sa NG Fans Club. Hit in 7. Well, sa nung next game nila gani? sa Saturday. Bongga. Hit in 7, pero 3 na subong ang Lakers, 1 pa lang ang my hit. G. Gakibang na dapat. Gakuha na lang na si Dennis nang As in high hopes na hopes. siya. Why ka dula paglaom? True. Amo na ya dapat. Why na pag-asa from ang paglaom ni Dennis Ara pa? Rektanay, from kanay na niya istorya ya. Ang paglaom ara pa ya. So Perfect. nagadula paglaom. Alex Fuentes, good morning man. Happy Thursday. Sa kay Judy Florentino. Good morning, Action Boy. Kapamati, love sa Morocco. Ay, Wow. okay. Good Taga-dira morning. pala si Ivana Alawi. Morocco. Moroccan na sa gali. Yes. Sa pamilya Florentino, kung sa Bacolod Homes Royal, good morning. Sige. Yusara Zaira, good morning. And of course, Tita Ninita Menyes is watching man. Kay Toto Knet, pag-greet niya lang kuno Team Bahaw. Sang Tabaw San Enriquez Cyclist Association. Kag si Brad Nolan, nga Zumba instructor sang Team Bahaw. Happy listening sa mga taga-Purok Paho, Tabaw, Rizal. Thank you so much. Team Bahaw. Jeffrey Eliama, good morning man. Raydan Velasco, good morning.
Aiko Medina family ko no, kaga-monitor lalo. Nilo Diploma, good morning. Karen Fernandez from Riyadh. Thank you so much. Maricon Brillantes, watching from Hinubaan. Pa-shout out sa tanan nga nagapamati sa Radyo Alagad Hinubaan. Kag kay Tatay Amado, ngayara sa Maricon Store, nagapamati gid siya. Salamat. Nani Inventor Aroza. Good morning kay Ruby Marie Madalaglinas. Jocelyn Arcivita Olak, good morning man. Leia Posadas, kilala ko niya. Din sa si Leia man sa Canada o sa US o sa Saudi, ay nalipat. Teresa Olivares, good morning man. Maria Luz Grijaldo Macunat. Sa kay Michael Vincent David, good morning Action Boy, Action Eden watching from Japan. Gina Hirona Fernandez, sige, good morning man sa imo Inday. Jonah Gion. Sige, agida. Charot. Presley ako gani. Greet yan ako si Janela. Si Kuan Nabala, si Pres Si Dennis. Pres Nabala. Sa kay Gina Fernandez, no? Terry Simpson Yong. Maymay Fontespina, good morning man. Congrats ako. Congratulate Ni ako Ma'am Mayo. oo, sa LA Lakers. Teka, balo ka basta basketball, basta NBA West, gid kuya mo. Bisan mga sinod ay basta West ko. Bisan sino pagkontra sa East. Ngahaw. Amo talon sa una, West ko na ya. Dari, doon ba si taga dito ka sa una? Or bago ka na reborn? Pag ako taga na West ka. taga West ko guro. Feeling ko man. Annalyn Hodenbag, Crystallis Family sa Fortune Hound, Kagabugwason. Happy birthday gali si Nambros niya nga si Xander. Happy birthday, Xander. April Aris, sige. Okay na, ang ibang karon naman sa alas 7 sa atong Action Balita Morning Edition. Okay, matag na kita sa inyo sa atong nagapanguna nga mga balita national. Action Radio Philippines Standard Time, Lasais 24, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginmando sang Department of Justice sa tanan nga prosecutors nga nagauyat sang drug-related nga mga kaso, nga hatagan sang prioridad ang pagsolbar sa kaso para gilayon nga madispose ang mga nakumpiskar nga droga sa sulod sang gintalana sang lahi. Sunod kay Justice Secretary Menardo Guevara, ang department ang mag-issue sang memorandum circular para sa natungdan nga mga prosecutors agud matutukan ang drug cases. Makapasaka sang kaso sa gilayon nga makahimo sang court order para sa inspeksyon kag destruction sang kontrabando bilang pagsunod sa Anti-Dangerous Drugs Law. Ginhimo ni Guevara ang pahayag kasunod sang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga disposal ka destruction sang tanan nga nakumpiskar nga shabu sa sulod sang isa ka semana. Pagtalakayo naman sa mga opisyal ng gobyerno ang proposal nga pagtugot sa mga minor de edad sa computer shops kasunod sang pagpatuman sang blended learning scheme. Sunod kay JTF COVID Shield Commander Police Lieutenant General Guillermo Eliazar, ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Año ang ining butang sa masunod nga meeting sa National IATF. Sa karon ang mga minor de edad ang ginadilian nga magkadto sa computer shops kag sunod kay Eliazar, ila nentsendihan ang concern sa mga estudyante kag ginikanan, ilabi na ang mga pigado sa pagpatuman sang distance learning rason nga nagapakita sang paagi ang gobyerno nga mabuligan kag mahatag ang ila sini nga kinahanglanon. Nakalambot na sa Department of Education ang masobra 150 ka laptop computers, printers, kag projectors, subong man ang 80 ka sets ng learning materials halin sa US. Ang donasyon suporta ni sang Amerika sa Pilipinas para sa pagpadayon sang edukasyon sa tunga sang naeksperyensyahan nga pandemya bangod sang COVID-19. Ginpangunahan ni US Agency for International Development Mission Director Lawrence Hardy II ang paghatag sa ilang donasyon sa kay Education Assistant Secretary for Alternative Learning System GH Ambat. Suportado sa US ang Basic Education Learning Continuity Plan sang DepEd nga inisyatibo sang ahensya agud mapasiguro nga magapadayon ang edukasyon sa pungsod ilabi na sa mga out-of-school youth. Ang US maghatag pa sang dugang nga 34 milyones pesos nga balor sa laptops, computers, printers, projectors, kay iban pa nga materyales sa ALS Task Force sang DepEd.
Ginpanugyan naman sa isa ka health expert sa publiko nga likawan ang mga lugar nga hindi maayong ventilation tungod mas prone ini sa airborne transmissions ng COVID-19. Apang ginklaro ni University of the Philippines Institute of Molecular Biology and Biotechnology Director Dr. Edsel Salvania nga ang droplets nagapabilin sa gihapon nga rason sa paglaptas ang virus kay ginpahayag nga hindi dapat magkabalaka ang publiko angot sa bagong impormasyon halin sa Center for Disease Control and Prevention in the US. Sunod kay Salvania, ang dugang impormasyon nagkatabo man sa guwa sang hospital apang sa specific situation gid lamang. Sa statement ginatagan pagtamod sang CDC ang report angod sa limited kag uncommon situation sa diin ang COVID-19 positive mahimo makalaton sang masobra 6 katapak ang kalayoon o kuna ang mas malapit pa pagkatapos maghalin sang infected nga persona sa lugar nga hindi maayo ang ventilation. Samtang ginatunan sa karon sa Civil Service Commission kung paano ini magkapatigayon sa examination pagi sa online bilang tikang sa pag-adapt sa new normal karon nga may COVID-19 pandemic. Sunod kay CSC Commissioner Eileen Lizada, kinahanglan nga i-restructure na ang test sa nakaandan na nga pag-usar sang ballpen kag papel. Dugang pa ni Lizada, ini ang rason kung nga naghatag na sang direktiba ang CSC sa ila examination recruitment placement offices sa tuyo nga ipaagi online ang examination. Ang CSC nagkanselar sa Written Career Service Examinations para sa 2020 bangod sa COVID-19. Ginpahanumdum naman sa Bureau of Immigration ng publiko nga nagapabili ng travel restrictions bangod sa COVID-19. Ginhimo sang BI ang pahanumdum kasunod sa panawagan nga tugutan ng mga dumuluong nga makasulod sa Pilipinas para makaupod ang ila Filipino partners. Sunod kay Immigration Commissioner Jaime Morente, ginakilala sa Bureau ang Love is Not Tourism movement kag handa nga mag-implementar sang anuman nga bag-o base sa desisyon sang National Interagency Task Force. Sa karon ang mga Pinoy ang ila dumuluong nga asawa o kun banag kag kabataan nga menor de edad ang ginatugutan nga makasulod sa Pilipinas gamit naman ang mga tourist visas. Bukas naman ang Philippine Overseas Employment Administration nga palawigon pa ang panahon nga malakip sa exemption sa deployment suspension sang healthcare workers nga maglampas sa Agosto 31. Sunod kay POEA Administrator Bernard Olalia, ang gobyerno handa nga tun-an kung kinahanglan nga palawigon ang covered period apang ang ahensya wala pa nakabaton sang pangabay gikan sa stakeholders. Ginatumod ni Olalia ang exemption sa overseas deployment suspension sang gobyerno kasunod sang global demand para sa mga healthcare workers bangod sang COVID-19 pandemic. Sa karon ang mga health workers lamang nga may overseas contracts kag kumpleto sa travel documents at tubto Agosto 31 ang ginatugutan nga makagwa sa Pilipinas para magtrabaho. Sa katapusan nga balita national, ginkadlawan lamang ni Presidential Spokesman Harry Roque ang iyang mga memes sa Facebook matapos pagbisita sa isla sang Boracay. Nagalapta sa karon sa Facebook ang litrato ni Roque sa Boracay nga gin-edit kag ginbutangan sa litrato sang Japanese sports manga series nga Slam Dunk, UAAP Cheering Squad, Avengers lakip na ang sikat nga basketball player nga si LeBron James. Sunod kay Roque, nalipay siya sa mga nakitaan nga meme tungod sa panahon sang pandemya, mayara siya sang kontribusyon agud makayuhom ang publiko. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga Happy birthday anay sa kay Edgar Lumawag sa Barangay Bata, no? Halin sa kay Raquelina Lumawag halin sa Hong Kong. Happy birthday Edgar Lumawag. Standby na kita mag-aksyon sa aksyon report second portion. Upod ka aksyon Fred Salanga. Balikay naman kita karon sa dugang nga mabalita sa aksyon balita morning edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-aksyon Boy Duran, unas sa balita, unas sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.